Maulanon nga hapon para sa mga bakulod nun. Kamusta ka mo mga pinalangga nito nga mga tagpalamati? Matugnaw nga adlaw para sa tanan. Kag siyempre welcome ay na sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Bet sa 11 na sa bulan sang Enero, tuig 2023. Tuman kadasig, ha? Kasan ulang nag-New Year, abaw, pet sa 11 na. Di mga musta lang ko sa inyo hingalit na tungodira. Pero una sa tanan, akon man ginapasalamatan ang nay si Indayan nga nagbulos man temporaryo kay Tito Wilma para nga padayon kita nga makalingaw sa inyo. Pagi sa sininga programa, This Is My Life. Ha? Gani, samtang nga kamudira sa mga lilisuan sa inyo mga radio 684 kHz. Hasta alas 3 kita nga mag-updanay. There is a This Is My Life. Kag sa mga palangga, may naton nga mga tagpalamati nga nagaupod via radio kag FB Live sa mga naka-online. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Ito man pagpangamusta sa inyo pa. Pero syempre, ara dira. No, may chat room para sa ito na FB Live. Para man sa inyo sa mga greetings kag mga komento, suggestions, piece of advice, dugang sa mga panugdaon ni Tita Wilma para sa itong letter sender sa sulat nga itong mabasa karon nga hapon. Ang sulat nga ina natungod sa isa ka iloy nga nagaproblema sa iya unika iha. Hindi na malikawan pero hibaluon naton kung nga agi na problemahan giniya ina na kag syempre sa ilang mga radyo kag sa mga may cellphone dira pwede gid kamo maka-text sa itong text hotline 0963-757-0874 again 0757-0874. Sana siling na ni Tita Wilma magluwas sa itong pag-updanay sa radyo kag FB Live. Paki-like, paki-share saying This Is My Life kung pwede lang. Kag siyempre tanan nga mga public affairs program sa action, Radio Bacolod. Ang aton man mga matahom nga mga drama nga mabatian ninyo, mabatian naton halin sa aga tubtub maghapon samtang masako kamo. Samtang masako kamo sa inyo tag sa katrabaho dira sa sulod sang Puluyan ang inyo mga babatian sa inyo mga lilisuan sa mga radyo ilabi na sa Action Radio Bacolod makalingaw gin mga balita mga matahom nga mga drama kag syempre mag-abot ang tion sang pag-relax kag pagpahunay-hunay ninyo upod naman ninyong inyo kubos nga alagad Tita Wilma Sugaton. Ay anhon taman ini nga aton panahon abiman daw masiling ka nga pwede untat ka anay abi paginhawa aman kami no pero panahon na gid na iya kag tion na gid nga sa diin hindi maguntat ang aton ulan kay kung lang tawon naton low pressure lang man ini siya gani no galing kay ti kung wala untat man ang pag-ulan makatugag gihapon sang kahalitan. Hindi lipod sa aton madamo sa mga klase labi na hindi lang diri sa Dagbanwa sang Bacolod kundi probinsya sang Negros Occidental sa iban pagin nga mga apektado nga mga lugar mga klase apektado iban trabaho gani mo no so sa norte nga bahin sang Negros Occidental diri sa Dagbanwa sang Bacolod nga aton diri alkalde di balan nagpagwa na kainas ang mando nga masiling kasuspendido ang mga klase elementary kag high school ay tungod sining wala untat nga pagbubusang ulan mo na siling naton nga magluwasin ang halungan man naton ang aton tag sa kagaugalingon kay kabalo naman kita kung magpatuyang kita epekto sa aton ikaayong lawas kun mahuyang-huyang ang immune system hindi siya manami. Diba? Makahatag papabugat sa aton adlaw-adlaw nga pagsinalayo tungod sining aton man sitwasyon nga hindi gid malikawan pigado gid man mo bisan ano nga panghayhay ang imo titawe. Pero tina nga pagpanghayhay normal ang ina nga reaksyon sa mga palangga naton nga mga tagpalamati. But anyway karon nga adlaw sa nahambal man naton ini nga dalagan sa aton panahon mga dalagan sang aton sa ni panahon tungod ina sang low pressure area diin siya sa malapit siya sa Surigao del Sur kag ining shoreline naman amo ang nagadulot iya sa mga pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang Pilipinas amo gina ang aton gina-eksperyensya karon nga adlaw kag sa 24-hour public weather forecast sang Pag-asa
Ang low pressure area katapusan nga nasiplatan 295 kilometro sa sidlangan nga bahin sa hinatuan Surigao del Sur. Kag ang shoreline mag-aapekto man sa eastern section or sidlangan nga bahin sa southern Luzon kag Visayas. Kag siyempre naman magalumon nga kalangitan, may ara man lapta-lapta mga pag-ulan, kag may panaguob mabatyagan kag gina-experience man sa bahil sang reyon sang Bicol. Diri man sa aton sa Visayas kag Mindanao ina tungod sa low pressure area kag sang shear line. Magalumon naman nga kalangitan nga may pag-ulan-ulan posible man dira sa bahin sang Cagayan Valley. Ara man sa may aurora sa Quezon, Marinduque, kag Oriental Mindoro bangod sang northeast monsoon o konsang amihan. Iban nga bahin naman may ara man pagulugal magalumon nga kalangitan pero pulo panalithi lang na pulo panalithi dabu-dabu ang ila sini ma-experiensyan tungod man sa amihan. So sa liwat nagapahanumdum kita sa inyo sa mga dapat naton himuon kag sa mga dapat naton handaan. Kinahanglan gid ang aton mga kabataan kung maglakat sa eskwela, kinahanglan i-remind ginaton ang aton pagpatuman sini mga health protocols kung posible pa man lang, especially bisan magkainano, hindi lang pagpabulagi ang bata mo sang alcohol kag face mask. Pwede na ina. Kag jutay lang a reminder sa ina. Alauna 45 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato naman na pilang pagkika-informasyon nga mahatag sa inyo dugang tungod sinigaling maulanon nga panahon. Ang mga isda tagali sa kadagatan, nagasakripisyo man, nasiplatan lang ina kagina ni Tita We. That's why nga pila naton ka mga konsumidor, kita nga mga bumalakal sang isda, nagapanghay-hay, di ba? Nagamuno pa malmahal, nagisang isda tagpila, nagidang kilo. Bisan ang gagmay nga mapino nga isda, tagsobra na pila gani, 300 ang kilo. Amakin mo yan. Ang bangros, kakadamo ikaw makuha sa, ay nagtaas man ang presyo sang bangros, labi na sa mga public markets, sa mga nagapanindahan dira, maka-agree na sila o kung maka-disagree kay Tita We, kung nag-upod ka mo karon nga hapon. Di ba la? Ti ako mabatsyagan ko na kay ako nanay man mo, na ako man nagapanindahan, kag ako makapamatuod man. Nagalungo-lungo ka lang sa presyo, gusto mo magbakal pero malungo-lungo na yulo mo, di ba la? Ay, kag matalupangdan mo, nga kung permi ka nagabalik-balik sa merkado, matalupangdan mong sizes ang bangros kung sa mga before nag-end ang 2022, buka mga dalagkos ang bangros, may ara isa kabilog, mga mag 1 kilo and 3/4, 1 kilo and 1/4, diba? Subong da makita mo, gamat-amat gagmaing sizes. Matalupangdan mo ina tungod man sang matugnaw nga panahon. Sa pilaman ka mga merkado kasi sa way labot nga gagagmaing bangros gasaka man ihilanat iya presyo ti amakin mo ina bala no. May ara man obserbasyon na nga sa diin may ara isa ka nagabaligya na kamuno man silinga na gani amugin na siya ya na kung paano suno sa iya nga kung matugnaw ang panahon nga ang mga isda wala nagadalag ko gid no nga amin na mga kuha ang isda kay nga at suno man sa informasyon kung matugnaw galing panahon nagapaidalo man nagakadto sa madalong parte sang kadagatan ang mga isda amo na nga magkajutay kag magagmay na lang mga isda ang makuha sang aton sini nga mga mangingisda tuod na mga mangingisda naton nan pero hambal gani isang Bureau of Fishery iling fishes do not grow fast. Hindi sila dasig magdalagko kung matugnaw ang panahon kag kung mapaang ang tubig sa kadagatan. Amo inang problema suno sa ila na. Kay nga ang metabolism bala sa mga isda kung ining paggamit sa mga ang mga ginagamit nga pagkaon sa mga isda hindi maayo para sa ila, hindi na normal. Every cold weather na makun matugnaw ang panahon
paabuton ta na gid suno sa Board of Fishery. Paagi kay Dr. Wesley Rosario nga chairman sa Board of Fishery siling niya. Ekspektaron ta na iya na nga ang pagdako sang isda hindi normal. Ha? Ang pagtubo bala buti silingon sang sa kun lang taon na ton konting ilinit o kung mainit ang panahon, hindi man siya nami ang pagdubo. Yati kung magtugnaw naman, nagasalom sila man paidalom sa kadagatan. Singko aya mo na gali. Ha? Amo na siya gali. Ti karon, kung magagmay, lalag ko nga isda, kung nagamusin ni ang panahon nagamahal, sa may makapamatuon na da, ang aton mga consumers na ti siling gani sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Cold weather ining matugnaw naton nga panahon mabatsyagan pa naton tubtob sa bulan sang Pebrero. Gani kinahanglan ara na pulo pa mensar na kung anong dapat himuon, ha? Okay, Tita Wilma, kadasi man sang eton sini oras, 1:49 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang pagid nga informasyon nga aton sini idulong sa palamatinaan naton ay sa mga seniors naton. Kundi man gid Tita Wilma nga mga seniors lang concerned naton diri, kundi sa mga nagaedad na mga nagaedad na. Bisan wala pa ka senior, hindi na malikawan nga edad mo kada tuig madugang gid. Kung magdugang ang aton edad, kadamo sa mga problema nga nagatululuhaw. Damo changes sa pagtubo sang aton lawas. Ilabi na sa mga nagaproblema da nga, ay nano ni man, doon nagadakong buyon ko haw. Nano nga doon nagadugang ang edad ko kada tuig, doon nagadakong buyon ko haw. Ikaw wala ka na nagaproblema. Ako gani ga problema. Di bala? Bisa, to be honest with, kinahanglan din. Ako una ton ina. Kaya nga, namit ang pagkaon sa palibot, kung tamaran ka pa maghulag, kag tamaran ka pa mag-exercise, wala gid exemption. Ha? Pero may ara lang tada himuon, may mga swasyon si Tita Wilma nga pwede naton himuon para nga hindi man sila nga madula ang imubuyon gilayon, kundi maamat-amat lang. Kung mangin mapisan ka, na ara ang isak sa mga informasyon nga nakuha naton. Kinahanglan ara naman sa mga kung tubig naman ang kambalan, inom ka isa ka baso nga tubig antes ka magkaon. Ako kumpurmigi ko na. Inom ka isa ka baso nga tubig antes ka magkaon. Kaya nga, makabulusog ang tubig, di ba? So, kung feeling mo, nga daw busog na ining tummy mo, ang tiyan mo, ang tendency is gamay na lang makaon mo. Di ba la? Isa na. Hindi man sila hindi ka magkaon, kundi kaon ika, dugay-dugay, kaon ikaw, pero jutay-jutay lang na, gamay-gamay lang na, pwede na hindi nga siling anugid ang kaunon mo. Pwede kung may prutas ikaw dra nga makita, ang saging sa merkado wala nagakadula. Pwede kaon ikaw isa kabilog nga saging. If not, kung kaya sang powers makabakal ikaw mansanas, saging o kung mansanas, pwede mo na naiya pang merienda. Paamo kaya na merienda sa aga or sa hapon. Dako ginatuod mabulig. Ari pagid. Kung magkaon ka naman kanon, ay abaw ka namit sang kanon. Ilabi na kung maputi-puti, kag nagaingat-ingat na, kag mahumot-humot kung kaunon mo magkagalana, gid. Kung pwede, minir-miniron lang, hagan-haganon lang, di ba la? Amat-amaton lang ang pagbuhin sang gina-consume mga kanon. Kung sa mga nakaligad o kung subong makaon mo, tag 2 cups or sobra ka pa kung ginaganahan, at tiyan mo lang tawa na. Kung pwede, amat-amaton, hindi mo man mahimo sa isa katasa sa gilayon, isa kag tunga lang anay. Amat-amaton mo naman ang tunga, tubtob nga mag-isa na lang katasa. Ang mahimo mo, o kung pwede gani, kung damo pa karbong ginakaon mo nga iban, amat-amaton mo lang nga, hindi mo ubos ang isa katasa, na daw ka nami lang kung mag-amusin na, isa pagid, kung nagakaon ka man, ako kung kaisa gasako-sako man, kinanglan gid, pero mas manami gili kung magkaon, hinay-hinay lang. Amo na siling nila bala nga namnamin mo ang pagkaon gid nga masaburan mo gid siya, nga maapresyar mo gid siya. Kay nga kung hinay ang pagkaon mo, mas mabatsyagan mo nga mabusog ka. Kag mabuhin-buhinan ang ginakaon mo. Kag isa pa gid, kinanglan mag-exercise ka man 3 to 4 times a week.
Try mo da. Bisan may cellphone ka da, pwede na da. Di ba may ara da sa YouTube. Mga aerobic nga exercise, pwede mga 15 to 20 or 30 minutes. O hasta isa ka oras kung kayo sa powers mo. Pero ti subong tawid hindi naman usong aerobics, pwede man zumba. Sadya-sadya naman lang na. Pero ang imo balhas makagwa kag ang imo kalawasan makahulag. Pati ang imo ka ba nga kaugatan kag joints, di ba la? Kag kinahanglan pabaskugo naton, pabakuro naton ang muscles sa aton tiyan. Try naton tuon gigita nga mag-exercise para nga bakod aton tiyan, pareho sang stomach crunches. Ti kung kaya mo yung mag-set up payahuoy sa mga bata, na? Sa mga huben, na? Okay. Kinahanglan, praktison mo gid nga makaangkon ikaw sang husto nga posture sa pagtindog, sa pagpungko. Labi na sa pagpungko nga naka-focus ka lang na magpungko, hindi ka nga magkuko samtang nagaobra, kinanglan ay abaw tadlungon gid ang likod, hindi lang sa pagpungko kundi pati man sa pagtindog. Try nyo man, tuod gid man kaisa, busy ka, malipat ka, mas komportable kaya sang gahugsing abaga mo. Pero kung kaisa, tadlo nga man ang hawak mo, ka mag-expand man gamay, di ba la? Ari pagin amo gining namit ho, kung palainom ka soft drinks, iced tea, juices, makatalambok ginaya, makapadugang ginasang dako sang imo sinibuyon. Tuod-tuod amat-amata na bala. Avoid ka sa mga matamis nga mga ilimnon nga ina. Mas focus ka sa tubig lang gid, no? Tubig lang gid, hindi man cold water. Kaon ka gid pamahaw adlaw-adlaw, importante. Magkaon gid pamahaw, breakfast ba pa mo kana adlaw-adlaw. Kay nga kung hindi ka magpamahaw sa aga, mas ikaw nga magabatsag sang gutom sa tiun sang udto. Kag syempre waswasan mo naman kaon, di ba la? Gani miner-miner, control amat-amat kag sa mga kalalakinan naman, bisan sa mga babae na mga nagainom balas ang makahulubog nga ilimnon, o kung nagainom ka man beer, nagapadako bala na sang buyon na amat-amata lang, buhin-buhinan hasta nga ma-STOP mo siya, ma-stop mo siya. Kaon ka sang mga maalat nga pagkaon, ay buhinan mo man na or hagan-haganon mo man na ina mga maalat nga pagkaon. Kay ang asin, ang kaparat, resulta palang hubaw-hubaw ang lawas mo man, nagamanas bala na. Kaon ka man everyday, hindi ginaton pagkalipatan ang utan. 2 servings, 2 katasa nga utan in a day, 2 katasa nga prutas in a day. Hindi man sila nga tingubon mo ginagdag 2 katasa sa isa ka kaon, hindi, na? Kag maglikaw lang gid sa mga matambok kag mga mantikaon nga pagkaon. Pila lang ina siya. Kag kinahanglan mag-walking man kung may hagdanan ka nga makita, mas nami magsaka ka, mag-iyasaka ka. Hindi ka magsakay sa escalator or hindi ka magsakay sa elevator kung nang imo ginaobrahan may elevator, no? Diri sa amon niya saka panaog, at least bisan paano, no, makaunat-unat sang amon sini mga kaugatan kag kaunuran kag mga kasukasuhan. Okay? Kag isa man sa pinakanami, likawan ng stress, tulog ka gid, 6 to 8 hours a day para makapahuway ikaw sang maayo. Kay kinanglan mangin mapisan ikaw, disiplinahan ka o galingon mo para maangkon mo ang maayo nga life. Of course, kag para man hindi magdako ang imo dyan, ang imo buyon. Abuligay ta para nga madula na. So relax lang anay kamo, balikan ko pa kamo pagkatapos ni. Kamot gaantos, nagbatik nga sebo sa kalde. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Okay, sa mga naka-online dan na hi and hello lang dira mayong hapon. Do si tawi do ginhapo man ba? Kay timiara man mo, hindi ba? Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon lang da. Kay Ma'am Ana Sinor, maulanon nga hapon, action to welcome back. Thank you, good Ma'am Ann.
Okay, miss you. Okay, Inday Blaza. Keep safe sa maulanon nga tiyempo ang hambal ni Ma'am Inday Blaza. Ma'am Elizabeth Gamalat, Ma'am Wilma, good afternoon. Please greet belated 7th birthday yesterday to my grandson sa iya sini Apo kay Edgar Diaz Gamala. Thank you, Gid. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Salamat, Gid, Ma'am. Tudo ulan, may hangin pa. Gani, man, Ma'am, kamuda maghalong na kang magulo aligmat. Mayong hapon man ko no, hambal ni Rizal Balsimo, na Rizal Balsimo, maayong hapon man. Dira kay Leonie Bangelis Lamson, kay Sir Alex Montesa, mayong hapon, welcome back. Siling ni Sir Alex. Mayong hapon, maayong maulanon nga hapon, Tita Wilma, welcome back. Ari lang kami diri naga-monitor na sa imo back-to-back via stereo kag FB Live. Halin sa syudad sa Kabangkalan. Kamusta da Sir Alex sa Kabangkalan iya? Na? Paano dire yung panahon? Okay. Gapangapi na sila dira. Hello, Tito Way. Good afternoon. Present always kami diri gyapon sa My Celine Homes. Stay healthy always to way and may God bless you and your family. Yes, Ma'am Virgil Pinda. Madamo gid nga salamat. Martin Aliling. Hello, Inday Salvi Gatilugo. Hi, Tito Way. Kuno, kamusta na ikaw sa matugnaw nga panahon? Pamo kay na bala. Palihog na lang ko da Tita Wilma patamyaw sa mayad-ayad nga matugnaw nga hapon sa ilan ni Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo. Ma'am Jinky Dialagdon, kag Ma'am Georgia Gargasiran, may damo gid nga salamat. Keep safe always and God bless Tita Wilma. Sir, salamat gid na. Kay Sir Ray Flores Barrioga, mayong hapon man. Kag kay Ryan Belio, salamat man. Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat, keep safe always. And God bless. Ma'am Vanessa, happy midnight to answer sa nice topic mo. Instead, eat vegetables better than rice. Yes, ma'am. And dry ang rice, pa-diabetes na sa, so take it easily. Try not to eat rice every day kung pwede, makontrol. Yes, ma'am, agree ko da sa imo, Sina. Kung gusto mo gin magamay tummy mo, avoid too much alcohol with malt. Mga matamis like chocolate. Okay, karon naman dugay-dugay, adali lang malaalang ko. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, nunang nahuya ako mamulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Ay. Padayon si Tita Wilma, dali lang gid pasiplatan ko kadaling atong text hotline. Mayong hapon Tita Wilma, ari lang kami ga-monitor sa Valladolid. Kag maayo lang nga pagpamati kay Nong Anis kag nang Dolores Asarcon sa poblasyon. Valladolid ay salamat gid from 5799. Tita Wilma, Yolanda Pasamantini, always ginagapamati sa programa mo. God bless to your family and you. Thanks gid Ma'am 0197. Happy listening to Family Domyo kay Ma'am Monica dire kay baby girl Sandra Lexus. Yes, kamusta ikaw baby girl? Na dire sa may Barangay San Teodoro, Binalbagan, halin ina kay Tuto Junjun Lambatin Domyo Seng Pakaw Bantayan, Kabangkalan 6989. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong tagpadala karon nga hapon na si Inday Cassandra, 51 years old, taga Bacolod City. Hibaluon naton ko nanong kaundan sang imansay sa This Is My Life. Kag hibaluon naton ko nanong iya problema. Ini nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio Bacolod? Nagapangayo man ako sang maayong hapon sa tanan gid nga nagapamati sa This Is My Life kag sa mga naka-online. Tita Wilma, tawgaling ako kay Cassandra. 51 years old, may bana, pero temprano pa nga ginbawi sa akon ang akon bana. Halos bag-o lang kami makasal sadto sang natabo siya. Naaksidente siya sa iya ginaobrahan kag wala magdugay, napatay siya. Mga duha ka adlaw lang siya sa ospital kag wala gid siya nakabalo nga nagabusong nagali ako sa amon bata. Si Charlene ang iya ngalan, kag subong, 22 years old na siya. Si Charlene, Tita Wilma, nag-aobre na. Ang problema ko, natungod man sa iya. Sa bahin ko, wala na ako nakapamensar pa nga magpamanaliwat. Pero, naninguha gid ako nga masuportahan ang isa kabilog namon nga bata hasta nga makatapos siya sa college. Bisan magamay lang ang pwesto ko sa isa ka merkado diri sa Bacolod. Ginkaluyan man ako, Tita Wilma, kag wala ginpabayan sang mahal nga Dios. Palangga ko gid ang isa ko kabilog nga bata. Sa iya lang
nagalibot ang akon kalibutan. Nagakasubo ako sa pagpamensar nga maabot gid ang adlaw nga mapalayo siya sa akon kung makapamana na siya. Sa tuod lang tita, nag-abot ginman ang adlaw sang akon ginakahadlukan. Wala ko kabalo may boyfriend na siya. Gindala ang ginikanan sa amon balay, upod ang ginikanan para pangayuon ang akon pahanugot para sa ilabata. Wala ko napunggan ang akon balatyagon mismo sa atubangan sang ginikanan sang iya nobyo. Nagpautwas ako, Tita Wilma, sang akon pagkontra, kag puwertigid ang akon paghilibion. Kabalo ka, Tita Wilma, maayo lang tani kung ari lang diri ang lalaki. Pilipino man siya, diri man nagdako, galing kay nangin US citizen siya. Magulang siya sang 5 ka tuig kay Charlene. Kag ang iya hambal, nga dalon niya ang bata ko, matapos sila nga makasal. Nagpangako man ang lalaki, tita, nga ipetisyon ako para mag-upod kami dito, pero nahadlok ako. Ano abi kung hindi madayon? Hindi ko gid maantos nga mapalayo sa akon bata, Tita Wilma. Duha lang kami diri sa kalibutan. Inasubong ang akon dako nga problema. Hindi man ko gusto nga mag-antos ang akon anak, kay handong ko man nga mangin happy siya. Ta Wilma, basi pa lang matagaan mo man ako advice na tungod sa sitwasyon ko kag sa akon bata. Ang nagatahod, Cassandra. Cassandra, katahom sang imong ngalan, pero hindi yan ituod nga ngalan, ha? Una-una sa tanan sa imo, Cassandra, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Sa mga iloy nga nagapalangga sa ila kabataan, madamo man nga salamat kag maayong hapon sa inyo tanan. Ay nga mga anak, kabalugid kita nga ang mga kabataan, amo ining nagahatag kalipay sa mga bag-o nagasawahay, sa nagtukod sang pamilya, sang puluyan kag nag-angkon sang pamilya. Ang kabataan amo ang nagahatag duag, dugang sa pagpangabuhi, nagahatag man dugang nga paghangkat kag inspirasyon sa tagsa kaginikanan. Pero kung hangkat na gani nga sa diin daw hindi na madala, makasiling ka man kung kaisa doon ginulsul man ko ni man. Pero ina, kinahanglan sa gihapon i-enjoy kay kabahin ina sang imo pagkaginikanan. Hindi bala papa, hindi bala mama. Kung wala si papa kag si mama ato sa work, ara si lola kag si lolo nga nagapamati or sila man ni tita, o kon sa mga ginikanan mandera nga ara sa puluyan. Ay hoo, kung manumdum lang ako na kung manumdum lang ako, do ma-relate mo ba lang imo kaugalingon sa sitwasyon, isa lang bata mo na may ara ginman, na may ara ginman ikaw mabatyagan nga kahadlok nga mag-isahanon ikaw sa kabuhi. Kung magpangabuhi ng bata mo. Pero kinahanglan at tubangon mo inday, Cassandra, ang realidad, ang kamatuoran nga matabo gid ina iya. Masakit man sa bahin naton nga ginikanan, amay kag iloy, nga magpalayo ang aton kabataan tungod magasulod sila sa another phase, another phase of life, nga sa diin sila na naman magatukod sa ila kaugalingon nga pamilya.
Nga kung ibasi taman, halin sang kita ang nabunag tubtob magdako, amo man inang ila eksperyensya. Ari lang kita gihapon nga ginikanan nga magatulok sa ila, magatulok sa ila, magagiya sa ila, kag kun kaisa may supukanay panada. Kay nga subong iyang henerasyon, ang kabataan, may ara kaugalingon nga pananawan para sa ila kabuhi. Pero as ginikanan, kita, sa gihapon hindi kita iya mag-surrender para sa kayuhan sa aton kabataan. Inday Cassandra, hindi ka magkahadlok. Paamo ka na siling mo gani, di ba na? Wala ka na nagpamensar sang imo kaugalingon, kundi gin-focus mo na lang ang tanan panahon pagpalangga atensyon sa isa mo kabilong nga bata nga babae nga si Charlene, di ba la? Ginhatag mo ang tanan, ginsakripisyo mo ang tanan. But my dear, never expect in return nga kamulang nga duha ang mag-updanay tubtubsan o. Dumdumon mo, na? Dumdumon mo nga maabot ang tion, ma-inlove man ang bata mo pareho sa imo. Mamana man siya pareho sa imo, kag makaangkon man sang bunga ina nga paghigugmanay o hindi lang +1 ang imo family, kundi ma +2 pa, hasta nga madugangan pa, hasta nga magdako ang pamilya, dira mo maapresyar, dira mo makitaan kung paano mangin madinuagon sa liwat ang imo kabuhi. Importante na. Batunon mo ina, kulang lang sa balatyagon, Inday Cassandra ang ginatawag acceptance. Kinanglan batunon mo na. Kung pwede pa man lang mga bay ka sa boyfriend sang imo sini anak, pwede pa delay lang anay, nga dalon mong bata ko dito sa inyo, or if not, hindi naman budlay siguro nga mahidlaw. Yes, physically, mahidlaw ka. Di ba la? Physically, mahidlaw ka. Tungod malayo, tuya sa piyak nga kalibutan, sila nga parte sang kalibutan na siya iya dalon, ari ka lang. Pero subong, hindi na imposible. Na? Ara ang Zoom, di ba la? Ara ang Messenger, pwede ka video call, may Viber, di ba la? May Duo, di ba la? Ara, amo na kaposible sang tanan subong. Ang imo anak taga iligwa nga pangitaon yaman ang iya kalibutan. Kag hindi ka magkahadlok bilang ginikanan, no? Hindi ka gin magkahadlok bilang ginikanan nga mabulag ang imo anak sa imo poder. Tuod kay ti ikaw na lang ng inanay kag tatay kay wala nang imo husband mo, no? So, be it. Amo na siya ang dalagan sang kabuki mo. Kung lang tawin naman naton biblically, no? Kung ibasi naman naton sa pulong sang Dios, di ba laging hambal na gani ara na napagkit sa Bible nga nagasiling nga kun ang imo anak mamana o kun mga sawa, magabulag ini sa iya mga ginikanan. Kung ang imo kabataan mga mamana or mga sawa, dapat magbulagid sa ginikanan. Hindi bala mo na pagpamana mo sa imo bana, ginatubang ninyo ang aduha ang tanan nga mga pagtilaw, para nga makapundar ka mo sa inyo kaugalingon, nagbunga ang inyo paghigugmaanay. Amo man na ihatag nga konsiderasyon sa imo sini anak na si Charlene. Total, ara naman siya, pila, 22 years old. Ara naman sa husto nga edad. Kag Iloy Cassandra, hindi siya paghugta sa imo mga kamot. Ihatag sa iyang iya kinamatarong. Ihatag ang tanan nga kahilwayan sa iya, sa pagpangita sang iya kaugalingon nga kalipayan. Ari lang tadiho bilang ginikanan. Kung tawgon kita, pangayuan kita sang bulig, nga mag-unong kag liwat nga magasapnay sa ila pagpangabuhi, kung may ikasarang pa kita, himuon naton. Hindi na naton hindi na naton nga masiling mauyatan ang mangin kabuhi sang aton anak. Hindi. Although nga gusto naton nga ginikanan nga makit-an ginman ang ila sini pagpangabuhi, kag ang dalagan sang ila sini nga sitwasyon, sinulang ba nga ginikanan nga nagapalangga sa bata makabatas amuna, di ba la?
kung na ang iba niya tilain naman na iya kung wala sila pakialam sa ilang kabataan. Pero ikaw, Cassandra, kita nga mga ginikanan. Kung halos pa lang, hindi kita gusto nga madula sila sa aton panulok. Kung halos pa lang, gusto naton nga sa adlaw-adlaw nga tanan, ara sila makita sang aton duha ka mga mata, di bala? Ha? Ay, oo. Kagkita mo na lang nga sa adlaw sa adlaw na sang kasal, kalabang ng ginikanan, bang hindi gid malikawan nga magtulo ang luha, di bala? Samtang nagamarcha ang ila sini anak, samtang nagahulat ng ila anak sa altar, sang iya pangasawon, samtang nagamarcha sa aisle ang ila sini anak, ina kun nga nagatulo ang ila luha, normal, kag natural nga emosyon sang ginikanan ina. Na? Kinahanglan batunon mo ina, girl, Cassandra. Amugin man na iya. Pero ano man ang nabatyagan mo, hindi pwede. Hindi pwede nga ikaw ang desisyon mo, amo ang masunod para sa bata mo nga magpamana. Ihatag sa iya ang iya freedom nga ginatawag, ang iya kahilumayan. Dapat mangin happy man siya. Dapat mangin happy siya, kag bilang iloy, kung makita nato na aton anak nga malipayon, bilang ginikanan, amay or iloy man, di ba malipayon man kita? Hindi naton pag-idingot, hindi naton pag-idalok ang kalipayan nga natalana para sa ila. Kung magsala man sila sa ila ng indesisyon, hindi na inaaton pagbuot, it's their own choice. Kay ara na sila sa husto nga edad, ara na sila sa husto nga pamensaron, nagagiya man kita, pero para sa ila sila ang husto, biit kaginhatag nato ng ila kahilwayan sa pagdesisyon, wala sila basulon, kunding ila kaugalingon. Pero sa gighapon bilang ginikanan, ari kita. Always ready na sa pagsapupo sa ila, sa paghangop sa ila, sa paghatag sang wala katapusan nga pagpalangga kag paghangop, kay wala sang iban nga tawo nga makahatag sina sa aton kabataan kundi kita lang gid nga ginikanan, hindi ko naging naiya malipatan. Ano man nga mga pagtilaw nga nagaabot sa kabuhi sang aton kabataan, ila man ina desisyon, respetuhon naton. Kung kontrahon man sang iban ang desisyon nga ina hindi pabor sa imo bilang ginikanan, sino pa ang masapupo sa imo anak? Sino pa ang mabulig sa aton kabataan? Ay wala, kita lang nagidya nga ginikanan. Kita lang gid nga ginikanan, iloy kag amay ang hindi makaantos sa sitwasyon sa aton kabataan. Gani inday, Cassandra, sa katapusan, kung ano ang makapahalipay kay Charlene nga imo anak, ihatag. Dira niya na marealisar sa ulihi nga kinahanglan man niya ikaw, tungod palangga man niya ikaw. As promise, ayun, promise ang imo sini nga imo sini mangin son-in-law, imo mangin umagad nga ti ipapetisyon man ikaw. Galing ang ifs ara sa imo paminsaron, ti ano abi kun hindi madayon, hindi ina pag-ibutang sa pensar mo. Hulatang husto nga tion. Basta ang ginpromisa nila na nga petisyonan kanila in kaso por kaso, maupod ka dito. Yes, makaupod mo pating imo apo or mga apo sa palaabuton na mabatyagan mo gid ang kalipay, pero i-ready mo man ang imo kaugalingon. Samtang nagahulat ikaw ay hindi ka iya magpangalisod, kundi magpangamuyo ikaw nga kabay i-grant man ni Lord ang imo ginapangayo kaginapangayo sang imo kabataan nga mangin bugos kamo nga pamilya. Wala sang imposible sa mata sang Ginoo. Kung pagbuot niya nga magululupod kamo didto, o kung iya man pagbuot nga mapauli sila diri kag kamo diri magululupod, ay di, thank you Lord, hindi bala? Amo na iya ang himuagin. Inday, Cassandra, para sa imo sa imo sini nagaisahanon nga bata. Amo nang ang hadlok mo kay isa mo lang siya ka bata. Wala na iban na, di ba? Pero hindi naton siya paghugton sa aton mga palad.
hindi naton siya pagdalukan sang kung ano ang mga bagay nga makapahalipay sa iya. Ha? Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo inday Cassandra na ari pila diyan ni silinggan ni diri ari mayari. It's not really a problem. Just let your future, oh my God, continue His plan. Just what happened later and everything, okay, God has yes, may purpose gina kuno sa kabuhi. Niya hindi na mangin problema na pasugti kuno ang imo mangin future nga umagad nga padayuno niya sa plano para sa imo anak. Pareho, yes, so kaya ang tanan sa kabuhi naton may purpose gid man mo. No, Jun lang batin. Salamat gid sa imo sini opinion, di ba la? Ay Tita Wilma, yes. Tawe mayong hapon always gid kami nagapamati sa program mo. Iya ko na sa gabarikutot kay nagapangurumbot sang habol kay Puerte. Kay tugnaw Ertrudes sa barangay Balikutok tawe pamililihita. Okay, 4166. Okay, relax lang danay. Balikan ta pa kamo dugay-dugay pagkatapos ni. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
bakal silpon, hindi ko pasensya na biri. Ang atong income, kulang niya sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya basta kaluyan, mangita kan sa ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ilihi, nabatian ako sa Aksyon Radio, kay Tita Wilma, nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi, sa parte sa pag-eskwela sa buong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan, Muna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaluyan si Malga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma. Yes, tawi mayong hapon lang da always gid nagapamati sa Action Radio Bacolod 2617. May damo gid nga salamat sa imo. Melili Oligo, Ari sa radio. Sa mayong hapon lang dira sa imo sir. 7875 din kara kada sa imo nga fish pond sa may sa may Ibi Magalona. Paamo kay na bila. Yes, Tita We, na ini natungod sa sulat nga ton ginbasa wala gid lamang madugay. Siling na 3467 yes tawe. Kumbaga moment na sang anak niya, not at all time nga mag-updanay sila. Give her your blessings kay malipay gina siya. Amo ng reality. Hambal ni 3467. Correct gina. Salamat. Sili naman ni 0668 sa niya tiginatamyaw yidang pamilya tulog, kahenta, Divina Gracia, especially sa apat niya ka mga kabataan. Glendon, Glenn Jr., Jeline, ka Glendon, sa iya sinibas Bana, sa iya sinibana, nga nagabiyahe. We love you from Mama Eden sa Barangay Tapi. Thanks Tita, always gid kami kapamati sa imo. May damo man nga salamat sa imo dera, no? Mayong hapon lang dera. Okay, siling naman ni 4867, tawe, para sa sender, hindi siya magdalok. Kung palangga iya ang iya bata, ihatag niya ang kahilwayan. Kay kung makita niya nga malipayon, dira niya mabatsyagan ang kalipay para sa iya. Oh, tiara, taga, ikalipay kagahilwayan ang anak mo. Paamo kay naman. Cassandra, Tita Wilma, mayong hapon, mamati lang ko sa mga advices kay wala ko makuha ka sa science ang only child ka good be umagad. Malayo-layo abi ang radyo. Ay nanuman sa mga ginapakaon ko nga mga pets ido ka 0152. Pagin pakadlaw man si Tita Wilma man, tunog-tunogon mo para mabatian mo. Ha? Okay, gets mo na. Sigurado kakadlaw mo na sambal ni Tita We mo. Ay nga mga anak mo. Anyway, amo gini iya Tita Wilma. Di ba la? Tanan na iya. Kung ginakalipay ninyo, ginakalipay man ina ni Tita Wilma. Mga reaction, panigali iya kaina sa informasyon nga ginhatag ni Tita Wilma bala pati sa mga dalagko buyon nga gusto iya nga maggamay ang ila sinibuyon na paamo kay na bala na at siling digani as ara si Dennis Dennis Tibor Roma ara man sa iton sa ni linya. But anyway, thank you so much na paamo ka na lang na sinabilitaw siling din ni Sir Alex kung gusto mo gin magamay tami mo, avoid too much alcohol with malt ng mga matamis like chocolate, especially extra rice nga puti. Kung mahimo, brown rice. Kay mas lesser ang carbohydrates, percentage juice o kung tubig mas good kid para ma-maintain mo ang tummy mo nga not too much thin or slim but sexy, Tita Wilma. O muna batian nyo na para nga maging sexy ka mo kang maging slim. Hambal ni Sir Alex. Masabat man dahil si Ma'am Vanessa Star. It's soup or salad, substitute sa rice. Ari pa ko pamati subong nga midnight here in Rochester, Minnesota, USA. God bless us all. Thanks, gid Ma'am Vanessa Mayo. Okay, watching from Bago City, shout out lang ko sa family Raimundo ara sa may barangay Maaw sa Purok Pinya. Kag tatlo ko ka bata si Ron Raimundo JM, labi na gid sa bata ko nga babae Tita We. 1 year na di ko na siya nakita patamiyaw si Rosemary Raimundo. Miss you day kabay nga makita na nga duha makaupod taman kay hidlaw na gid si Mama Simo. Love you kag halong kagid permi. Salamat tawe kabay nga mabasahan mo manta ari na ara na sa may Purok Margarita. Okay, nabaw na mi siyang iya mga anak. Roses Cotito Raimundo halong kay lang da inday ho malumina mayong hapon man ha pero kay nami pamantani galing kay
kinahanglan si Tita Wilma magabasa na sang aton sini mga zodiac sign para sa aton horoscope. Pero tamyaw tanay happy birthday sa aton mga birthday celebrators for today. Na happy birthday ay sa drama department naton kay Action Nunoy Alikapa. Happy birthday sa imo Noy. O si Utol Glenn de la Paz, birthday man ko nutol. Happy birthday lang pa mo kay na sa iban pagid naton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday and God bless. As always, aton lang gid wish good health para sa inyo. Ma-horoscope na kita, so bantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign, especially sa mga celebrators for today. Mga nataw Enero 11, ano kamo na sa inyo, sa adlaw sang inyo pagkabunag, nagasiling nga samtang nagadako ikaw nagaedad ikaw mas kapagid ginaswerte amo man ang imo mga palangga sa kabuhi kay ina gin tagna na sang kalangitan sa imo adlaw sang pagkatao nga nagasiling magapadayon ikaw nga mangin maswerte para makabulig ka sa imo isig ka pareho. Abog ka nami sa ilaan. Kag syempre mga nataw karon nga adlaw ara man sila sa idalom sang zodiac sign nga Capricorn. Kay ang mga Capricorn nataw di syempre 22 tubtob Enero 19. Pamati. Mga Capricornian. Kung may mag-offer sang trabaho or obra sa imo or sa inyo, pero kinahanglan mas maayo pagid. Tun-an mo sang maayo kag tulot timbang-timbangon ang kaayuhan nga mahatag sina sang sa ginaangkon mo nga trabaho sa karon, na? Ti kon may ara gin man offer ana kag karon nga adlaw nagakatabo sa imo nabutang ka sa tunga-tunga sa husto kag sala. Kinahanglan mo lang pagpangamuyo para may guidance ikaw. Yes, Capricorn, maswerte nga mga numero 2, 8, 16, 20. 28, 31, kag 42. Maroon is your lucky color. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarian, kabalo ka mo, kabalo ikaw nga husto ka. Pero mas manami nga hindi ka lang mapasilabot ya sa desisyon sang iban pabayi anay sila. Ang imo ang problema mo ya personal among imo atubangon. Aquarius, maswerte nga mga numero 3, 8, 14, 19, 21, kag 39. Your lucky color is purple. Mga Pisces naman, yes, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, na mga Piscean ba kondisyon? Ang kondisyon ay mga Piscean, mapagsik ikaw, full of energy, kaghanda ikaw sa pagatubang bisan anuman karon nga adlaw. Mangin malipayon ikaw sa mangin malipayon ikaw bilog nga adlaw nga halos tanan mo nga kakilala, makibot sa imo mudo karon nga adlaw. Maswati nga mga numero sa mga Pisces, 1, 5, 9, 12, 28, kag 35. Your lucky color is cream. Yes, Aries, ang mga Aries naman, ang winning mga nitaw, Marso 21, tubtob Abril 19. Ang mga Arian, mahatagan ginila atensyon ang ila sinipuloyan karon nga adlaw. Galing medyo lipot lang pasensya, kag medyo irritable tungod sa kagamo nga makita mo sa palibot mo, panghimos na lang da, kinahanglan pakatawhay ka lang para mangin matawhay ang tanan. Aries, maswati nga mga numero 5, 10, 25, 31, kag 48. Gold is your lucky color. Ang mga Taurus, yes, Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20. Mga Taurian, kung ano man ang gina-follow up mo dira, na mangin successfully na suno man sa imo horoscope, kwarta nga mag-abot sa imo, mamag-anang pagsulod sang finansya sa imo. Dalagan sang komunikasyon sa mga Taurian, madasig, kag mangin maayo man ang dalagan sang imo trabaho o konegosyo man. Mas swerte nga mga numero 2, 14, 10, 29,
30 kag 35. Your lucky color is ocean blue. Gemini, ikaw, kamo nga mga Gemini, nga mga natao, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21, dugang-dugangi pagyed ang pagsakripisyo, kag dugangan mo pagyed ang pagpangamuyo para makalikaw sa problema. Madamo man ikaw sa mga kapaltahan, kakulangan nga mahimo, pero kinahanglan magpakatawhay ka lang. Maswerte nga mga numero sa mga Gemini. 6, 14, 28, 19, 24, kag 32. Green is your lucky color. Una pa lang na ha, nga bahin sa mga zodiac sign. Relax, balik pa si Tita Wilma pagkatapusang mga ini. Para sa Okay. Dennis Tibor, Roma. Ba mayong hapon na to? Salamat, Gian. Mamana si Noro, ah. Okay. Florentino Ronald, mayong hapon. Tita Wilma from Canduni, Negros Occidental. Pamo ka na. Sa mga taga Canduni, dira, kamusta dirang panahon? Ruming Estrabon, Hidalanga. Okay. Sa Barangay Talaban, Himamaylan City, ga-monitor man. Mauna nun nga hapon, Tita Mare, Wilma, Tita Wilma, kumare. Ay, hindi, Rona Rihida Trava. Ga-monitor kami di while ga-manicure kay nang Susan, Kalma. Opod si Tatay Teddy Rihida, Talorna, kay Daddy Janice Trava. Thanks, kid. Okay, hambal ni Rona sa letter sender na ito, na mahambal ko lang, accept the reality, nga may tion nga mabulagid kita sa aton kabataan kay mga buhi na sila, pero kinanglan suportahan ta na lang sila kay sila makahatag man kalipay sa aton kung mahatagan na tasang apo. Just pray lang always nga mangin okay lang ang tanan. Wow! Ka-relate si Inderona kag si Tuto Chani sa sitwasyon. Okay, Richelle Fulhan, si Susana, salamat man. Sender, dapat intindihon mo ang bata mo. May mamana na siya na pangabuhi na, gani pangamuyuan mo gid ang iya pagpangabuhi. Okay, salamat Ma'am Ana. Juvie Monares, salamat man. Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon. Okay. Amado Ladua Jr., listening from Ashinda Rufino Alianza. Tawe, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel, na? Hidlaw man taba. Ay, ito Eddie Laos, good afternoon. Salamat, gid. Pamo ka na. Ruhelio Dapulayan Espartero, listening with my wife, Angie. Wala kami klase kay Sige Ulan. Yes, sir. Kay ay naman, kansilado, di ba? Kamusta lang na? Okay. Manuel John Onggrang Kapal, salamat, gid, na? Kag... Ma'am Chinky Dilegdon, good afternoon, mandira kag salamat gid na. Okay, enough lang na anay, balikan talang kamo karon. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact.
Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Time. Okay. Welcome gid. Okay. Keep safe always, dira mga gwapa kagwapo sa mga apo mo, in fairness. Hambal na ni Sir Alex kay Ma'am Jinky Dilagda. Pa mo kay na iya. Okay. Kag tamyaw lang friends ko diri sa may Celine Homes. Kay Ma'am Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer Mercy, kag kay Jane. Nove Agbayani. Pako, gapamati na sila sa imo programa tawe. Yes, Ma'am Virgie, thank you, kid. Okay na anay, dali gid lang kay tapuson ko ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Di na kita, ara na kita sa Cancer. Ang mga Cancer, amo ining mga natawo. Hunyo 22 tubtob, Hulyo 22. Mga Cancerian, hindi magsako, hindi magdali. Hulatang gusto nga tion kag kahigayunan sa gusto mo matabo sa imo sini life, ha? Kinahanglan lang mangin honest kagid sa kaugalingon mo kag sa imo man isig ka pareho. Mas wati nga mga numero sa mga Cancer, 3, 10, 12, 14, 25, kag 31. Old Rose is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, posible, isa mo ka friend mahulam money sa imo, mahulam kwarta sa imo, pero dapat mo ina suno sa imo horoscope, dapat mo ina balibaran tungod medyo madugayan antes ikaw mabayaran. Mas wati mo naman nga mga numero 4, 8, 16, 24, 30 kag 36. Silver is your lucky color. Yes, mga Virgo naman, mga Virgo, amunin mga natao, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ang mga Virgo niyan, ka-very strong gidya sang ila sini-trust sa ila kaugalingon, sang ila pagsalig sa ila kaugalingon, kag positibo gid ang pananawan nila sa ila mga ginatrabaho. Wala problema sa imo palangga dira, wala man problema sa imo pamilya. Mas swerte nga mga numero 2, 10, 14, 35, 36, kag 21. Blue is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Ano man nga imbitasyon mag-abot sa imo karon nga adlaw, balibari lang anay suno sa imo horoscope. Likawan mo lang ani mga party-party kag sinadya-sadya. Kag hatagan mo anay sang maayo. Tagaan mo anay sang maayo nga igtalupangod, tutukan mo si sound sang maayo ang kun ano man nga kasulatan dira o kun ano man nga mga agreement nga dapat permahan, hibaluon mo gid anay tanan. 5, 10, 15, 24, 30 kag 32 ang mga maswati nga numero. Pink is your lucky color. Ang mga
ano naman tawe, Scorpio. Ha? Ang mga Scorpio naman, amoy ni mga natawo iya Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Mag-relax ikaw Scorpio karon nga adlaw. Magpulo pa masyar ikaw karon nga adlaw tungod makabulig ina para sa imo nga makapanumbalik ang imo sini energy, makapanumbalik ang imo sini kapagsik. Likawan mo lang sunlugan naida na sunlugan nay dira kag joke balahaw na mas wanting ang mga numero 2, 8, 10, 13, 25, kag 35. Orange is your lucky color. Okay, Sagittarius, ang mga Sagittarius, amoy ni mga netaw, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, ano sa imo horoscope, tandaan mo lang, ang true friend, ang matutuod nga abyan sa kalipay, kag kapiuton, nagaunungay. Kag ginapangayo sang panahon sa karon ina para sa imo na kag para malikawan mo man ang ginatawag fake friends sa mga piki nga amin. Pansuwating ang mga numero 8, 16, 5, 19, 30, kag 7. Your lucky color is green. Abaw, dali gid lang mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Nagpapanumbalik sa inyong nga tanan the original Koy Herbal Capsule. Mas ginpabasko, 5 kapilo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi. Sa inyo pag You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Prayer? Yes, mayong hapon lang da kay Sir Rogelio de Polain Espartero upod sa iya siniti ayon. Ma'am, good afternoon, salamat gid. Ulas lang no klase kay gaulan. Yes, so gindeklarar ina. About dali lang gid. San ko ayan may kaupod in person Tita Wilma since almost 3 years na nagligad. Sang nagpaabot ako sang akon istorya sa imo, hope soon makaupoy na kita para sa pagpasalamat sa imo personal. Thank you kay Tita sa liwat na. Sir, wala din imo masiling ka pwedela wala man ko kabayton or sala lang pag-inchende ni Tito Wilma. Di nga lumiyanto salamat man. Pero pasensya na si Tito Wilma magapaalam na sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life karon nga adlaw Miyerkules Enero 11 tuig 2023. Ayon Bible verse of the day from 1 Corinthians chapter 12 verse 21. For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man. I can say salamat gid buwas na naman kita mag-updenay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.